Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinugsang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero si
Mayong hapon naman sa iton mga palanggang nga mga tagpalamati, kag syempre nga iton man pagpangamusta sa inyo sa karon nga adlaw Lunes. Hulyo 20 tuig 2020. Syempre welcome sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Pero Mayo kay ti Lunes, guro. Tapos na sila panyaga, taway ay. Nagkapanyaga na ka mo? Especially sa aton dara mga young ones. Ginauna ginanitawi, kapalangga ginanitawi mga young ones. Sa aton mga senior citizen, hi and hello. Sa kutob sa mga labutan, sa aton pagpangalagad sa This Is My Life, tanan ginayang ang mga senior citizen. Love na yan ni Tita Weya, di ba? Love na. Gani, relax lang ka mo dira, ha? Relax lang ka mo dira. Pulo pa huway-huway, ipatong ang mga batiis sa inyo dara mga pulungkuan. Kung may mga diban man daw, kung ano man nga pwede mapatong inyong mga batiis para nga makasandig ang inyo likod samtang nagatungtong ang mga tiil. Maka-relax kang makapiyong-piyong sa makadali. Pero, ang inyong mga palamatin na nag-aupod kay Tita Wilma sa sininga hapon, dari sa This Is My Life. Sa aton man mga kabataan, kamusta mga anak? Kung kamo updated, kay for sure updated gid, kay very active kamo sa aton social media, inyo gidara makitaan ang mga updated man nga mga report angot sa gyera nga ginapangatubang nato ng COVID-19. Gani kon mahimo ay Tita Wilma, ang mahambalangin ni Tita Wilma sa gihapon sa inyo ang paghalom. Kagama ginapasunod sa aton himuon naton. Kaya abi ninyo mga anak, bisan ari pa kita gihapon deriya sa Metro Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa iban nga bahin sang isla sang Panay nga ara sa idalom sang Modified General Community quarantine sa isla sang Guimaras, bisan ano man ang inyo dira nga sitwasyon, pareho kita tanan nga nagapaidalom sa community quarantine. Gani, padayon man kita nga magahalong, hindi pag-ibulag sa inyo perme kaugalingon ang face mask. Munano na, mag-face mask gani nga disposable. Disposable na ha? Magsiling gani nga disposable. Pagkatapos gamit, ihaboy ina ha? Hindi pagpiod-piuron kagisulod sa bulsa, kag pagkagwa naman, itakod na naman uli mo ka mga anak ka mo. May paganing washable mo, di ba? Kaya nga, ang washable pagkahukas mo na sa gabi, biya, kusuan mo na habunan, dasun ihalay mo na pagkaaga, mala. Magamit mo naman uli, di ba? Hindi ka mo magsiling, magamit ka mo sang disposable, liwat iya, gamiton pa ninyo. Kaya hindi na pwede mo naging tawag nga disposable face mask. Kaya nga, pagkagamit nyo, i-dispose nyo ina sa gilay mo. Isa ina sa mga pahanumdum ni Tito Wilma karon nga adlaw. Yan. Kaya ti kabalo kita di sa Metro Bacolod, ang mga nagpositibo na pila, 78 na. Sa probinsya sa Negros Occidental, pila na, 265 na. Tawe? Diba? 268 cases na naglibat-libat lang mata ko bisan na antipara na 268 cases sa probinsya sa Negros Occidental. Pero mapati man takag sa hindi, pero do hindi ta magpati bisan nakita ta klaro sa aton mga mata ang numero sa kabugusan sa bugos nga Pilipinas ang kaso sa COVID-19 na sang last Saturday it's only 63,001. Subong pila na tawi 67,476 nan. Amo na siya. Te karon magpawala-wala lang tati pawala-wala kita tanan ha. Okay? So kinahanglan sa aton ang paghalong. Ari pagid yang nakakuha sang akon atensyon. Ang nagakatabo sa Nubilibid Prison kag sa Women's Correctional. Tindi na sambal naton tanan niya apektado, di ba? Apektado ti ang nakitaan ko. Just si 8 sila ang napatay. Pinsaron mo na tungod sa COVID-19. Just si 8 ka mga inmates sa Nubilibid Prison kag Correctional Institution for Women ang ginreport nga napatay tungod sa COVID-19. So no inaya sa report sa Bureau of Corrections sa Bucor, di ba? Wala ginpagwa sang ahensya ang identity sa mga biktima. Amo nang hambal ni Bucor spokesperson Gabriel Chaklag
Kay hambal niya, as much as we want to inform the public and our media partners, we have to respect the rights of the PDL o kung amuin ang aton mga person deprived of liberty. We have a high regard to the rights of our PDL. When COVID-19, we will not provide details. Amo na ula sila nagpagwa sa detalye. Pero pinsaron nyo 18, ha? Ang napatay sa sulod sang prisuhan. Ang hambal ni Bucor Chief Gerald Bantag, rest assured na that the Bureau of Corrections is doing its best to address this pandemic. So, kung sino man ang mga pamilya sining nagkalamatay, sila lang sigurong pabaloon ang ilang himata nga to dito sa Bureau of sa New Bilibid Prison kag sa Correctional Institution for Women napatay sa sulod tungod sa COVID-19. Masubuin na kaayo ang sitwasyon. Ara sila sa sulod mo, tilat nanay na lang alat nanay. Ginoo ko, ano na ina. Kagadi pagyan naman siya ito kagina ni Tita Wilma, ang face mask, di ba? Disposable face mask, naghambal ko pagkatapos gamit ihaboy, mas may paganing washable, di ba? Kay malabhan ta magamit ta uli. Ang aton, hindi ni siya bago nga balita, kay tinabalaan naton last week, nagwa ni mo nga ginarecommend isang FDA ako ng Food and Drugs Administration, ako ng FDA, hambal sa Director General, kag Health Undersecretary Eric Domingo, na ang paggamit sang face mask, ang paggamit sang face mask nga may exhalation valve hindi na siya nami or wala ina ginarekomendar kay nga ati tawe one way suno sa iya one way ang hambal to, di ba? One way ang mahatag nga proteksyon sina. But silingon, isa lang bala. Ang proteksyon niya, one way lang. Pero ang gusto nila, suno sa iya, nga proteksyon sang mask, two way. Kung kita, hambal ni Domingo, wala masakit, hindi tamalatnan. Kung kita ang may masakit, hindi kita makalaton. Gets nyo na? Kung two way, na ang hambal sang opisyal, ang proteksyon, nga ginahatag sang face mask, nga may exhalation valves. Ang exhalation valves, inang may buho di sa kilid, bala, para lang na iya sa nagasuksok sina. Kag ang wala niya ginabuga nga paginhawa, makalusot gihapon pagwa. Nga ina makalaton sa iban nga tao in kaso por kaso nga nagaangkon siya sang bacteria o kon virus. Amuna nga kun nga hindi sila magpasugot nga ikaw magamit sang face mask nga may exhalation valve. Na ginagamit suno sa iya ang exhalation valve nga face mask sa industrial, pareho iya sang karpintero o mga panday nagaobra sa construction para nga hindi sila makahaklo sang yabok. Tinghambal pag ni Domingo nga mas maayo pag gamiton ang cloth mask mo kumpara sa face mask nga may valve. Kung ang hambalan bladera ang two-way protection kay mas nga maprotektahan pa sini ang nagasuksok sang face mask kag bisan ang mga tawo sa iya palibot. So advice gihapon nila, advice gihapon nila suno sa iya sa mga ospital sa pungsod angot sa pagdumili sa pagpasulod sa mga tawo nga nagasuksok sang face mask nga may valve, amuman ang mga tawo nga sala ang pag-wear o kung ang pagsuksok sang face mask. Kaya di ba siling naton may face mask nga hasta lang di sa idalom sang ilong, di ba? Or aris may sagang kinahanglan ang paggamit sang face mask bilog gidya nga guya. Hindi tawi matabuna na karon. Halin sa puno sang ilong pakadto sa sagang na amo nang dapat. Kay ginatun-an man gihapon nila ang pagpagwasang advisory sa iban pagid nga mga establishments pareho sa mga malls, sa mga restaurants angot sa peligro sing paggamit sang face mask nga may valves. May nabala maintindihan naton kay do kanami ginailan tawon sang face mask nga may valve. Gali hindi kita safe, ha? Okay, pamati lang. Angot naman, ari COVID sa gihapon, kabalo kita ang tawa-tawa, ang lagunde, no? Ang tawa-tawa,
damo nang nagamit nga sa bulong suno sa ila sa dingge. Ang Lagunde, ang iban gina bulong sa ubo, di ba? Pero sa karon ginaumpisahan ng clinical test para tun-an ang potensyal sining tawa-tawa kay iban pagid nga herbal plants pati ng Lagunde bilang dugang pagid iya nga bulong sa mga pasyente nga natapikan sa COVID-19. Amoy ng pahayag sang DOST Secretary nga si Fortunato de la Peña. Na kay ti kabalo kita nangin health supplement iya ang tawa-tawa para sa dengue. Kagkaroon ginatun-an naman ang ka-epektibo sini para sa COVID-19 kung bala makabulig sa pasyente. Pero ginklaro naman ni De La Peña nga hindi tanan na nga wala man nila ginakonsiderar nga solo gid lang nga bulong kundi adjuvant therapy gid lamang para sa COVID-19 makabulig mo na kay nakatuon man ang pagtuon sa tawa-tawa sa iya sa ni potensyal nga mabuligan ng mga pasyente nga hindi na bala makadevelop pa sang mas malala nga sintomas sang COVID-19. Sa karon may ara sila 20 patients nga napaidalom sa clinical trial kag nagakinahanglan pagid sila sang 45 pagid ka patients sang COVID-19 para iya sa amo nga pagtuon. Kag sinahambal na ni Tita Wilma magluwas man sa tawa-tawa ginpahanugutan man sang DOST nga ipaidalom sa clinical trials ang Lagundi batok sa COVID-19. Kay tis ang Lagundi may mabakal subo nga tablet, di ba? May mabakal nga syrup nga inaiya registered nga bulong para sa ubo. Te isa na iyang ubo, isa na sa mga sintomas ng COVID-19 mo, di ba? So bisan paano at least makabulig. Kag ang update pag ginaton sa mga artista, gamay gid lang. Sa gihapon, may angot man sa pagpasira sang ABS-CBN kay di do kalinong giniya sa iya mo kung may dumduman ninyo si Sarah G. Na, di ba? Si Sarah Geronimo ang nagpagwa man sang iya pahayag. Ang makabig naton popstar royalty Sarah Geronimo. Sa iya Instagram nagpagwa sang iya sini opinion. Angot sa natabo nga pagpasira sang ABS-CBN network nga ginulan man sa nga pagdayaw halin sa mga netizens kag ti hambal ni Sarah niya dako gid nga bahin sang akon career ang ABS-CBN magluwas nga pamilya ko kag magluwas sa pamilya ko kag sa akon manager nga si Boss Vic ang ABS-CBN amo ang network nga pila ka beses suno sa iya nga nagsugal kag naghatag sa iya suporta bilang artista kag performer. Silinya ginbato nila ako, ginhakos nilang tanan sa akon, ginatipan ako sang husto, nga daw ilagid kaugalingon nga bata o kun makabi nga homegrown talent siling ni Sarah G. Dako gid ang utang ko nga kabalaslan sa network nga ini. Kag tubtubuhi siya sa iya, ang iya man pagpasalamat sa tag sa kaoportunidad, salig nga ginhatag nila sa iya, kag siling niya hindi ko lang mahibaluan sa tutuod lang siling niya why yagid nahibaluan ang bugos nga detalye kun nga wala liwat na tagaan franchise ang ABS-CBN. Siling niya wala ko man maintindihan gid ang tanan-tanan pero gusto ko lang sinya tani ipalabot ang akon pagsaludo sa mga haligi sang ABS-CBN para sa ila pag-away. Ang ila pag-away sang disente kag pagpaubos sa atubang sang aton sini mga lawmakers sa aton mga mamalidha. Bisan sila tama kasakit sila nga mabalibaran pero padayon sa gihapon sila nga nagapangabay, padayon nga nagaapila, nagapangamuyo suno kay Sarah Geronimo para sa ilahandom nga matagaan liwat siling niya ang amon ginapalangga nga ABS-CBN family sang isa pagid ka kahigayunan. Siling niya kahigayunan nga makabawi kung may ara man pagkulang. Kahigayunan nga mapasangkad pagid nga makaserbisyo kag makahatag serbisyo sa pumuluyong Pilipino. Hambal pagid ni Sarah. Niya, love na love ko ang akon ABS-CBN family. Importante sa akon ang tag sa kaempleyado nga sobra gid nga nagaantos kag nagakalisod subong tungod nadulaan sang trabaho.
Sa linya ara, gid ako nagasuporta sa ila apila nga liwat makabalik sa trabaho para padayon nga makahatag serbisyo para sa tag sa nila ka mga pamilya kag syempre para man sa aton pungsod. Kag nagapanawagan man si Sarah Ching mag-isa ang tanan para nga mapakigbatuan sang aton pungsod ang ginapangatubang nga krisis dulot sa COVID-19 pandemic. Sa katapusan, hambal ni Sarah niya, ako si Sarah Geronimo. Hindi lang artista, isa man ka pumuluyong Pilipino nga nagapangabay para sa mga sobra nga naapektuhan sa COVID-19. Nga magbuligay kita tanan, hindi kita magwatak-watak. Kag sila nga ituon nato ng aton sa niig talupangod ang aton atensyon kag mag-focus sa aton mga kauturan nga mga pilason, nasakitan, kag nagasinggitan, nagapangayo sang bulig tungod sa kakapoy na, tungod sa kasakit nga mabatyagan nila, kag sa balatyagon Manila nga nagakalisod na. Diba, Tita We? At least, nakabati kita halin sa iya. Kay wala, gini si Sarah nagapagwa sa iya statement. Kag tungod sina kadamo sang nagdayaw sa iya nga mga netizen. Angot iya sa iya sininga ginpahayag angot sa ABS-CBN shutdown. Alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik pagkatapos anis ang pilaman ka mga pahibalo. Ang Prime naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Salmudo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin, o baka naman sa pagpangilagad sa This Is My Life. Mayong hapon lang dira kay Jers Pasilan Caranzo to the Woods. Mayong hapon, kamusta lang dira sa imo? Halong-halong gyan, no? Kay Erwin Gonzalez, tita ari lang kami. Kay Joabel Vargas Bello, mayong hapon sa taga Sianda, Espanya, Isabela. Watching from Kuwait, Chanel Salvan Alvarez. Hi, Mom Welms from Country Homes with Love. Bao, Alexander Chanteruel, mayong hapon. Thank you so much. Ma'am Elizabeth Malaki-Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, monitor your wonderful program, especially health tips. Thanks a lot. Keep safe. Take care. God always. Baho. Bantayan mo ginatuod karon, ma'am. Lindy Guerra, Lekbay, Demayon, mayong ugtuto Wilma, greet ko lang family Lekbay kay Digueras, sa Diguera family siguro, no? Sa Isabela, maayo lang nga pagpamati. Speaking of mga taga Isabela, Isabilin hon, isak pahimuin naman at Tita Wilma. Mga taga Isabela, na dira sa may merkado, mayong hapon sa inyo, sa ila dira nande Mami Diana Consolacion, Daddy Boy, mayong hapon. Ay ito man papangamusta sa inyo. Of course, kay Nanay Dayen, sa ila nande nami Mami Pilar. Good afternoon. Yes, Tita Wilma, ang aton anay Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Tea. Ang aton sininga, produkto sang Dr. Alfred nga may Philippine BFAD kag US FDA seal of approval. Ini ang 100% pure mangosteen natural kag 100% organic. Sa nambal na nato nami gid ini siya sa mga may problema sa bagaman, di ba? Kung may lung disease ka mo, lung infections, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea makabuligid kay nga may alpha mangosteen, beta mangosteen kag Garcinon B siya na nga amo iya ang nagapapas sa mga kagaw nga amo ang ginahalinan sang infection. Di mapabayaan na ang infection sa baga ano gani tuberculosis ang resulta. Nami iya ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea kay may B-complex, may B1 para sa reflexes, may B6 pampabakod sa baga para malikawan ang sobra-sobra man nga pag-ubo kag ang pag-ubo mismo. B12 para naman nga maayo ang absorption sa mga sustansya nga aton mga makuha sa aton man maginakaon nga kinahanglanon gid sang aton lawas kag very rich man siya sa vitamin C. Isa lang gid katibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, adlaw-adlaw labi na sa aga. Butang mo sa isa katasa, butan mo sa mainit nga tubig, takluban, huluman mo 3 to 5 minutes kag amo pag-inom basta masarangan ang kainiton ha. After sina, pwede mo siya masaylo sa suludlan ang tibag kag butangan sang tubtub sa
isa katasa nga ano tawe? Isa ka pitsil o isa ka litro na isa ka litro nga mainit nga tubig para tanan enjoy sang benefits ng Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea nga mahatag sa bugos nga pamilya. Inababakalman sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan man nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Alas 2:06, Action Radio Philippine Standard Time. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang ito'y pagkabasahon sa sinigahapon nga sulat, syempre, ara na sa social media, di ba mahapos na ang pagpadala, na kita magbayad pa sa post office o kung ano man nga volume ang pagpadala, mabudlayan o yung oras pa kadto diri sa Action Radio, aring social media. Basta nga may Facebook account ikaw, pangitalang Facebook account ni Tita Wilma, personal nga account ni Tita ha? Wilma Antupina Sugaton, may send message dira. Send nyo lang kay Tita Wilma. Mabato na ito ni na kag mabasa on air. Pati na inyo sa greetings sa aton malabutan. Te syempre inyo naman mga sulat dire, ginapasunod man na ni Tita We. Kag ang aton sining basahon subong bata, no? Bata. Oh yes, anak Tita We. Pero tidalaga na ni siya, ya, di ba? Nagapatawag ni siya kay Shanaya. Kay Shanaya. Ang iya sining mensahe diri sa iton programa This Is My Life. Nagasiling. Dear Tita Wilma, una sa tanan, maayong adlaw gid sa imo, tita. Especially sa mga listeners, viewers, kag sa tanan nga mga staff sa Action Radio Bacolod. Tawag lang ako sa pangalan nga Shanaya. Hindi ini ang true name ko. 18 years old, taga-Banwas ang Binalbagan, Negros Occidental. Tita, 4 kami ka mag-utol, 3 ka babae, kag 1 ka lalaki. Ang amon pangabuhi, tita, pigado lang. Pero bisan pigado lang kami, wala gid kami kaagi nga nagutuman kami. Tungod may ara kami papa, nga super kid kapisan. Wow. May ara kami papa, nga super gid, may gid ginaya, nga super gid kapisan. Damo siya pa maagi, kung paano kami mabuhi sang maayo. By the way, tita, Bukid Gali ang among lugar sa Banwas ang Binalbagan. Tita Wilma, gapatigid ko sa saying, everything happens for a reason. Way back 2012, tita, may isa ka tragedy nga natabo sa amon family. Kaginakabig ko gid ato nga super big tragedy happened in our family. Month of November 2012, nadula ang amon beloved mother. Halos daw na-shock gid kami sa natabo, Tita Wilma. Sobrang lungkot at sakit ang nadarama namin at the time. Kung damgulang ato, tita, gusto ko na gid magbugtaw dayon. Pero hindi Hindi damgo, kundi totoong totoo
nawala na ang pinakamamahal naming ina. Ang mabait, caring, loving, and responsible as a mother and wife, Tita Wilma. Sa huben namon nga edad, nawad-an na kami sang Iloy. Pero, bisan nga amo ato ang natabo sa amon family. Super thankful kami Japon sa aton Lord tungod ginhatagan niya kami sang amay nga responsible kag wala bisyo, tita. Siya ang nagtindog sa amon bilang Iloy kag amay. Wala niya gid kami ginpabayan. Sa subong tita, manog 8 years na nga hindi namon kaupod ang amon Iloy. But I know nga ara lang siya sa palibot namon always nagatamod sa amon. Ma, we miss you and we love you so much. We hope nga malipayon ka na subong kung sa diin ka man. Sa karon, tita, medyo naka-move on na kami sa natabo sa mother ko. Sa subong, nagapadayon kami nga nagapangabuhi upod sa amon papa kag sa amon lola. Sa mga listeners kag viewers nga may mama pa, kindly treasure your mother kag ipabatyag niyo gid sa ila ang inyo pagpalangga every day. Tungod hindi mahapos nga mawad-an sang Iloy, especially kung hindi ka pa ready pareho sa amon. Sa mga katulad man sa amon nga wala na sang Iloy, be strong lang gid always. Kag always gid pray to our Lord. Malampasan niyo gid ina nga trials pareho sa amon. Hambal pa gani nila tita nga wala sang problema nga hindi masolusyonan. Kag wala sang pagtilaw nga hindi malampuasan. Madamo gini salamat Tita Wilma sa pagbasa mo sa malawig ko nga sulat. Your avid listener, Shania. Tita, pwede mo ma-play ang song nga Maging Sino Ka Man by Sharon Cuneta? Favorite ginaabis ang amon mama. Why not? Hi, anyway, sa imo Shania, unang-una salamat gid sa pag-share mo sang inyo kasubo, no? Isa ka makabig na ton highlight sa inyo kabuhi upod ang inyo Iloy hasta nga nadula siya. Masakit ang mga siling bala naton, masakit nga madulaan sa pinalangga naton sa kabuhi. Pero mas masakit pagid kung inang wala ka nakapreparar, di ba? Galing kay ang Ginoo maalam gid iya. Kita tanan wala nakahibalo kung san-o ang aton tion, kung san-o niya kuhaon ang hulam neton nga kabuhi. Nga kung kita naman nga nagapalangga sa ila makibot lang, kag wala ginagapaabot, wala ginaga-ekspektar nga madula sa aton ang or makabing naton pinakapalangga naton. Amay man, Iloy man, ba naman asawa man, boyfriend or girlfriend man, o kung sino man sa aton pamilya. Tanan kita wala nakahibalo, kag hindi gid makapreparar. Pero ibutang lagi naton permi sa aton kaugalingon, kag sa aton pamensaron, nga anytime, kung gustuhon ni Lord, ano man ang imo sitwasyon, ano man ang ginahimo mo, diin ka man, kuhaon gid niya ang imong hulam nga kabuhi. Wala sa may makasiling diyan ay pa Lord hindi anay, di ba? Di ka kasiling nga Lord way pamatapos ang akon obligasyon sa akon kabataan, or Lord hindi anay bumaluoy ka man sa akon, ay hindi lang anay na. Wala kag hindi gid kita makapangindi.
Abi mo na namian ko siya naya sa imo istorya kay makita bala naton ang inyo pamilya. Pamilya nga simple lang, ikaw mismo naghambal nga pigado nga pamilya. Pero makita naton kag mabatyagay naton ang pamilya nga ginbalay ni mama kag ni papa mo. Pamilya nga puno sang paghigugma, pamilya nga puno sang pagtuo sa mahal nga Dios kag pagsalig. Kag sa diin makita naton kung ano nga klase sang ginikanan ang inyo na angkon. Nangin mabakod kamo sa piyak sa mga pagtilaw. Kaysa tuod lang ang aton kabuhi, hindi naton makaptan. Tungod ina hinulaman gitman. Kag kun nga agin kuha si mama, kag kun nga agin nakuha sa aton ang mga mahal naton sa aton kabuhi nga wala kita makahibalo, insakto sa kasagin hambal mo. Everything happens for a reason. Kag si Lord lang gid ang nakahibalo kun nga. Di ba? Ang tanan may rason ina kun nga aging kuha ina sa ato. Pagtilaw. Kun hasta diin ang pagsalig kag pagtuo mo sa iya. Anyway, siya naya natandog man ako, na natandog ako sang sulat nga imo ginpadala, bado matulo man nuwa ko kay pero mo na sakto kag giday sa mga may iloy kag sa mga nadulaan sang iloy nan. Kung may iloy pa kamo subong, yes mga anak, much better gidya nga ipabatyag ninyo sa inyo iloy ang pagpalangka. I love you nanay. I love you mama. Palangga ta kay nay, palangga ta kay mabatian pa sang iya mga dulunggan na. Pero kung wala na siya, bisan ano pang singgitan mo, nga I love you nanay, I love you mama, palangga ta kay nanay, palangga ta ka, hindi na siya kapati, hindi na niya mabatyagan. Kundi nagatulok na lamang siya sa imo. Di ba mga anak? Amo man sa bahay sa amay, kag kung sino man nga palangga naton sa aton kabuhi. Abyantaman o nami gid siya, abyantaman siya o tud naman siya or ano man siya nga importante sa aton kabuhi kag palangga ta siya. Mas nami nga mabatyagan niya kag mabatian halin sa imo ang tinaga nga I love you. Kay nga ihambal mo ng tinaga nga ina kung wala na siya, wala na ina tanan sang pulos. Gets nyo mga anak? Yes. Hay, aring pangabay mo inday siya na yung ambahanon nga suno sa imo paborito gid ni mama mo, halin kay Sharon Cuneta. Maging sino ka man. Basta ka reaction mo sila tapos ng kao. Namit ilabang pork chop mo. Pag-ibig ay sadyang kanya. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo.
inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. From Sharon Cuneta, para kay Inday Shanaya para sa iya pinalangga nga Iloy. Inday Shanaya, madamogin nga salamat kay Roderick Sangimaras, ang tanan nga Ganancial family sa Barangay Espinosa, mayong hapon lang dira, 4116, halina kuno kay Putol, ana. Gusto taman nga, ang oras tayo pangilay gidya. Sampok pa ng kilay, may kilay nga. Oras ang tawaw, but alas 2:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Kaga sa atin mga palangga mga tagpalamatiin nyo man mga istorya sa kabuhi nga luyag ninyo i-share diri sa programa This Is My Life. Problema nga inyo ginanggon pangayuan ninyo personal nga advice ni Tita Wilma, pwede ninyo mapadala sa aton sa aton personal account, na? Sa aton personal account Wilma Antupina Zugaton, kay nababasahan ginaton, pwede nyo mahinago ang inyo siningalan. Okay? Yes, Tita Wilma, alas 2:22 na. Padayon man si Tita Wilma pero relax lang pagkatapos sine. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Magkulong yung kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Baho, may-ari din nagapanawagan man siya tayo ni ho, di ba Tito basi may makabulig kay sa Palisades, sa Fortune Town, Barangay Estefania,
may nadagdag to daw sa bubo, may nadagdag kuno sa may bubon. Basi makatawag da ma'am, sang ko dapat nga makabulig sa nahulog iya sa may bubon, no? So, dira sa may Palisade, sa may Fortune Town. Okay? Ay, halini na kay Tupe Daimet Hopper Kibrar. Salamat, kid. Okay, stand by. Ang aton anay ma-share sa inyo sa sininga hapon. Sa nagahulat sa kung ano ma-share naton karon nga hapon, syempre utan. Ano naman nga utan man, tawe? Ang okra bao. Ang okra, munang natawag nila nga lady finger, di ba? Kahit maligwis, malaba. So, lady finger. Kabalo kita nga ang okra, bininyo kung ano, nagaangkon ini sa mga vitamins A, K, vitamins A, K, C, B6, B1, B2, kag folate. Ini ang mahatag sang utan nga okra sa atong lawas every time nga magkaon kita. Na? Sobra pa, sa masiling naton, sobra pa kag tama gid kay importante ang vitamin C kag K nga ara iya sa okra. Na? Ang vitamin C, masiling kita, nagapabaskog sa aton immune system. Kag ang vitamin K naman, nagabuligid iya panami sang flow sang aton sinidugo. Diba? So, mga benefits nga mahatag sang okra nga kinahanglanon sang aton lawas, abi ninyo ano, nagapanami ni siya sang aton digestion nga every time nga magkaon kita sang okra nangin maayo ang aton ang aton panunaw sa aton lawas, ang dalagan sa aton digestion kay nga ginatinluan sang okra ang sobra-sobra nga cholesterol kag makontrol ang tapik sang kalamay sa aton lawas nga gilayon man nga ginapagwa sang okra. Madanlog siya mo, di ba? Nagabulig pagid sa problema sa aton tiyan. Kag magluwas sina, kabulig man naton ang okra sa diabetes. Kay ang okra nagaangkon sang myricetin nga among nagahigop sa mga kalamay sa atong lawas nga every time magkaon ka okra, naganubo ang imo sugar level sa dugo para nga hindi ina magpalala sang imo diabetes kag mag-ayo ang imo pamatsyag. Para matamat bala nga magnubo ang kalamay mo, ma-meet mo iyang required nga sugar level. Kag mapuslanon pagid sa mga nagabusong kag sa mga kabataan nga ati tawe kay may folate ang okra nga kinahanglanon. Yes, so may folate ang okra nga ina kinahanglanon ginaton nga minerals kag folic acid nga importante man para sa mga babae nga nagabusong kag sa iya baby sa sulod sang iya tiyan. Nagapanami man sang skin kay nagapakinis man sang aton sinipanit iyang okra. Magluwas sinatawe, nagahatag man proteksyon sa aton mga mata. Ginaprotektohan sang okra ang aton mga mata against sa katarata o kon sa pagburon sang panulok naton tungod sa vitamin A kag ang xanthiblotin, beta-carotene nga ginaangkon sang okra. Ano pag Tita Wilma? Nagahatag proteksyon sa aton heart. Nga every time magkaon ka okra, naganubo ang level sang cholesterol sa aton lawas, gani makabulig ina sang husto sa aton heart. Ginabuhinan niya ang peligro sa pag-angkon sang sakit nga cardiovascular kag makalikaw man ikaw sa ginitawag nga stroke. May ara man siya pectin nga very important man nga sangkap, no? Ara iya sa okra kay ginapanubo man niya sini ang cholesterol sa aton dugo kag nagapanami man sang aton abdo, sa aton iya intestines pagid. Bisan magamay kag malaba ang okra, madamo ini sang mahatag nga kapuslanan sa sinuman nga magkaon sini. Gani tandaan lang naton perme, dapat naton at ipanon proteksyonan ang aton lawas tungod ano gani, health is wealth. Okra simple lang na damo lang pinakamahapos na sampa mo sa tinigang no? Pagkatapos sausaw mo lang na sa jutay nga kalamansi, no? Kung gusto mo may patis, okay man, mas manamit siya. So mas nami amo nang mga amo nang importante nga mga benepisyo nga makuha naton sa okra. Gani go na sa aton sa mga kauturan nga nagaproblema gid. Ang okra silingan ditawi, ang okra bao nga nakahatag naman sa aton duga nga impormasyon makabulig sa inyo dra problema sa inyo man ginabatyag.
Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Balik ko pagkatapos sini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Puente. Badayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Puente, Anchorman of the Year Art Tayhupon, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon radyo.
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong nakaintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan 2:41 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa nahulog sa bubon, please pagtawag si DRR mo 117. Yes, thanks na ng Jo. Nagsabay man din sa itong text hotline na rescue na sa mga tanod sa Barangay Estefania ang nahulog sa bubon sa Palisades. 6875, thank you so much. Kadasig sa inyo magsabat, na? May damogid nga salamat. And also, Miss Margie Haniva, good afternoon. Salamat gid kay Milanda Tanyo Sausap. Salamat gid sa relative siya da kuno sa Barangay Poblasyon kay Barangay Tabaw sa may Rizal San Enrique. May damo gid nga salamat. Diraman kay Sally Sausa kay Baby Roston, good afternoon. Tutukian kay Nunoy. Salamat gid sa inyo. Pero dali gid lang ang aton mananay Dr. Pinoy Squalene Capsule, 100% pure squalene, wala lamon chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikayong lawas. The only oxygen capsule nga nagapuno sang kulang nga supply sang oxygen sa aton lawas para na magbaskog ang aton immune system. Kinahanglan mapagros kita, healthy kita, maproteksyonan naton against virus. Kag sa kun anuman nga mga balatian nga makahalit sa aton ni kaayong lawas. Syempre himuon mo lang gid pagbugtaw mo sagad tapos mo pangalimog, Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Pero kung may problema or may ginabatsyag ikaw sa imo lawas, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pwede naton sa inyo mga palamangkutano na naton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kay nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar diri sa amon sa Bacolod ay available sa tanan man nga Negros Grace Pharmacy, tanan nga Sincere Drugstore kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Sa mga nagahulat sang ila sini mga horoscope sa karon nga adlaw. Bantayin inyo tag sa ka-zodiac sign pero syempre Tito Wilma sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yes, happy birthday. Tatay Istong, happy birthday. Bamayo lang yung nagahuben. Makasmile na sa Tatay Istong kung makas-south, okay na ha? Tatay Istong, be happy. Salamat, kid. Salamat sa imo pagpaambit, sang imo grasya. Tatay Istong, happy birthday. Enjoy lang. Be happy always, tatay. Ha? Para damo-damo pagid kag malawig-lawig pagid nga paginupdenay. Sa mga nagasaulog man sang ilang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Pero sa mga nagahulat sa ilang horoscope, Cancer ang una man nga zodiac sign. Ang mga natao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, mga Cancer. Inyong horoscope ay hindi nyo pagpakapuhi ang kaugalingon nyo sa pagtrabaho sang bagay nga hindi gidbantani para sa inyo o kung wala mo man naintindihan sang lubos kay nga sige ka lang unod trabaho nga trabaho dira kapoy mabatsyagan mo pero wala pulos kay nagauyang ka lang sang kakapoy mo kag oras. Pero abi mo ba lang Cancer ang kadalagan na sandig sa imo positibo nga kinaiya kag hindi sa imo kahuyang. Mga maswati mo nga numero 9, 18, 27, 33, kag 36. Lucky color orange. Sa mga Leo naman Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Yes, Leo, kung may nahibaluan ikaw, tunan mo gid-anay para nga mahibaluan mo ang kabugusan sina. Hindi mo man lubos maintindihan, importante nga may nahibaluan ka na tungod sina. Ano na haw? Pamo ka na bla. Maswati mo nga mga numero 6, Jessie 8, 23, kag 41. Lucky color is
yellow. Sa mga Virgo naman, ang mga Virgo nito Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Yes, Virgo, importante plano. Ha? Magplano ka, paminsaron mong dapat mo himuon para makalikaw ka sa pag-uyang sang ginatawag opportunity. O kung imo man oras. 2, 10, 22, 34, kag 45 mga maswerte mga numero. Purple is your lucky color. Sa mga libre naman, yes, ang mga libra, mga nitaw, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Libra, bala sa imo ang kapinasahi kag ikasarang. No? Amo lang ginang kinahanglan mo nga padugangan mo, pagid pasangkaron mo, pagid tapat para sa imo kadalagan. Kag sa imo sitwasyon, subong nga daw kagamos ang sitwasyon, pati na imo paminsaron. Don't worry, tungod matapos mo ginang imo mga trabaho. 9, 15, 23, 36, kag 42 mga maswerte mga numero. Blue is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Ang mga bagay-bagay sa imong palibot, padayon na lang nga maging maayo. Kaya kinaglan maging positibo ka lang sa mga pananawan mo, sa pagtanaw mo sa mga bagay-bagay. Kay abi mo bala, Scorpio, makabulig inasang dako sa imo. Mga maswerte mo man nga mga numero, 11, 12, 28, 30, kag 37. Lucky color, red. Sa mga Sagittarius naman, ang mga Sagittarius na tawo, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Ikaw, Sagittarian, taga-i-atensyon ang iban nga mga bagay nga posible makabulig sa imo para matuman mo ang tagsa mo katuyuan. 5, 14, 28, 34, kag 40 mga maswerte mga numero. Indigo is your lucky color. Yes, una ina nga bahin sa mga zodiac sign para man sa Saturn horoscope karon nga adlaw. Relax lang. Si Tito We magabalik pa pagkatapos ang pinaka-importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Samsan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Na magpasugot kay importante ang aton atay sa sulod sa aton sinilawas, right? Yes, DTX 500 capsule mabakal man nina sa nagkalain-lain nga butika dira sa inyo lugar kag pwede man kita makabakal online apagi sa paglogin sa www.kalusuganyan.ph ay naman sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag ang Klinika di Alternatibo Medicina. Siyempre, Tita Wilma, mayong hapon lang danay kay Love Audible. Mayong hapon, Tita Wilma. Shout out sa mga friends kay kakilala ko diri sa Magbalyo, Kabangkalan City. Kag di naman sa Bacolod, labi na gid sa mga kilala ko sa Doña Juliana kay Sheila May. Sheila May ni sang Magbalyo, Kabangkalan City. Salamat gid sa imo. Okay, kay Love Audible, yes ho gid. Kag kay Alma Gonzales Posisyon, Tita Wilma, pag-wait naman, happy birthday sa dua ko ka-friends. Happy birthday kay Maria Rowena Flores Destura, kag kay Ma'am Marchilianas. Thank you so much, more power, Tita. Salamat, Ma'am. Hello, Ma'am Ame Rivera Coral. How are you? Kag kay Miss Seven Heaven, thank you so much. Pero tapuso na rin ni Tita Wilma ang iton horoscope. Mga nabili natin nga mga zodiac sign, ari na kita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao, Disyembre 22, tubtob, Enero 19. Makakilala ka sa tao karon nga adlaw nga sa uli, makahatag man sa imo sang kalipay sa kabuhi, Capricorn. Oy, may nagapalapit nga oportunidad para sa imo. Preparar ka, ha? Masuwanti mo nga mga numero 7, 19, 28, 32, kag 38. Lucky color, violet. Sa mga Aquarius naman, Enero 20, tubtob, Pebrero 18, sa mga Aquarius, hindi ka gin mag-focus sobra-sobra sa isa lang kabagay. Kaya nga, kung himuon mo na ang ibang baliwala naman, hindi ka man magdali para hindi ka magsala. Aquarius, masuwanti mo nga mga numero 8, 15, 35, kag 40. Your lucky color is green. Sa mga Pisces, yan sa mga Pisces, Tita Wilma, mga nitao, Pebrero 19, tubto Marso 20. Kinahanglan Pisces, magsalig ka sa anuman nga matabo karon nga adlaw. Kay nga, makalabot kagid sa imo padulungan.
kinahanglan mo lang salig sa imo kaugalingon. Mga maswati mo nga mga numero 2, 13, 25, 30 kag 33. Maroon is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21 tubtub Abril 19. Aries, hindi ka dayon mag-surrender, ha? Kinanglan, bato, go lang. Atcha! Sige pa na sa mga kabataan, ha? Kinanglan, kabalo ka man mag-control sa imo kaugalingon sa pagatubang sa mga pagtilaw. Kag kinanglan bangin honest ka man sa tanan nga tion. 10, 23, 30, 37, kag 44 mga maswerte mo nga mga numero. Jade Queen is your lucky color. Sa mga Taurus, ang mga Taurus naman itaw Abril 20 tubto Mayo 20. Tungod sa isa mo man kasuod nga abyan, makakilala ka sa isa ka babayo kung isa man ka lalaki nga amo ang makapapitik sang imo balatyago. Taurus, maswati mo nga mga numero 9, 17, 24, 28, kag 38. Brown is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Gemini, ang mga Gemini naman namong nagtao Mayo 21 tubtob Hunyo 21. Gemini, imbis nga magpangita kasang iban nga bagay, kung mahimo tagain na lang importansya ang mga bagay nga ara sa imo. Ha? Likawan mo lang ang sobra-sobra nga pag-worry. Okay? Gemini, mga maswati mo nga numero 5, 13, 22, 34, kag 41. Your lucky color is pink. Kaya nabatian nyo, ninyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope. Karon nga adlaw, lingaw-lingaw lang ning aton. Paliwal-liwal lang sa makadali. Diba? Yes. Kay Ashina Umi Namod Garcia, shout out ko lang gali family Garcia Namod Kasuyan family. Kag sa tanan nga gasubaybay. Sa This Is My Life. God bless. Salamat gid sa imo. Kag syempre, kay Malanda Tanyo Sausa, pa-shout out lang please, mga friends ko and relatives ko dira sa Barangay Poblasyon, sa Barangay Tabao, Rizal, San Enrique. Ma'am Nelda Siguansi, good afternoon, thank you so much. Kay Ruby Ardiente de la Luna, mayong hapon. Inday Hazel Domingo, salamat kayo sa pag-upod kay Tita Wilma. Karon nga hapon, kamusta lang? Kamusta mga kids? Halong man kamo dira, ha? Yes, Tita Wilma. Kag kay Ermelinda Nombre, hello Welms. Good PM shoutout lang kami daliog sa Block 22, Carmela Valley, Talisay City. Salamat man. Christia Gea Burgos Manawis, watching from Pangasinan na hidlaw, man kuning nga tingog man. Ay, salamat gid sa imo. Okay? Alas 2:58, dali gid lang ang aton anay Orasyo Emperata. Din ninyo si Tito Wilma. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon.
Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Ngato na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa
basic, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kahintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na ipalang na, malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Okay, atin mo na Dr. Alfred's Mangosteen Chocolate Stevia. Ini ang produkto sa Dr. Alfred's nga may Philippine BFAD and USFDA Salub approval. Siyempre, 100% pure, Mangosteen natural, kag 100% organic. Nami ni siya sa mga kabataan, kag sa mga nagaedad 60 anyos pa ibabaw. Nagapaalerto sa ila sini memorya. Kag siyempre sa mga iloy nga nagapasusuman sa ila sini mga baby. Yes, the best ini. Kaya hindi ka mo matamaan man sa paghugos ng inyo lawas, kag nagapalikaw man sa bugat-bugat. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Chocolate Stevia, kompleto ini sa proteins, vitamins kag minerals nga makasiguro gid ikaw nga natural organic kag wala preservative. Pwede na ito ni na mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar diri man samon sa siyudad sa Bacolod, 79 nga Sincere Drugstore, tanan nga Wacom Chinese Drugstore, kag 79 man nga The Generics Pharmacy. Kay Jude Gales Makawili, madamo gid nga salamat and good afternoon. Kag salamat man kay Anthony Jones, Anthony Jones Havilio. Sa Havilio family dira sa barangay Iniawan Kawayan, ada man si Lola kag si Mama niya gabing, Tanji kag sa tanan salamat gid. Pasensya na sa wala naton malabutan tungod si Tita Wilma wala na oras. Pero antes man kita magpaalam mga ito na Bible verse for today. Halin sa 2 Timothy chapter 3, verse 16 and 17. It says, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. I can't say goodbye. May damo gid nga salamat sa inyo. So, tubtum na maliwat boss. Salamat gid. Standby na sa may tahong nga drama, mensahe sing paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!